everyone, it's me, Manili TV, and welcome back to my YouTube channel. So sa mga video guys, arin kita diri sa pong sa may New Lucena, Iloilo. Kung sari nag-upoy kita diri mismo sa may charity rides. So kadamo-damo diri sa pong sang mga group of riders ang syudad, yung probinsya sang Iloilo. Kag sa subong no, ang ito kami natin no, ipakita man sa inyo ang maayo no nga obra sang tagsa-tagsa ka mga riders no diri sa syudad, yung probinsya sang Iloilo. So pagkita nato no ang ining sitwasyon diri sa lugar para matupod no, para mabalaman sa nang ato nya mga kasimanwa kung ano ba ining purpose, ano ba ining sang ining magka-rides no, magka-rides sa kanila lain yang banwa lugar kundi man sa sila sa panay agod no ang buligan no ang aton nga Sigaparillo ano no ang mga kupos no uton mga pinalangka datong Sigaparillo nagakinahanglan sang hamili nga bulig. So ipakita nato sa inyo mga kagenggeng ari ang sitwasyon diri. Let's go. Dapilag na sira. Bente. So mga kagenggeng no pagkasulod diri sa may New Lucena apan sa Dilman area sang event. Amo ni ang mga sugata sa imo ang aton mga ako na yung magasugata sa imo sa ating mga utod. Ako na din makabahin sa probinsya sang Iloilo. Ako na syudad man. Amo na ang magasalubong sa imo diri. Ang may pamahaw, then kape. Amo na yung mayong helikoton. Sa tagsa-tagsa ka mga group of riders. So, di man ng bahin man dira sang isla sang Panay o kung isla sang nakabisaya ang natungdan. Amo no? Manami nga ulubrahon gid sa tunya kabuhi kay kapati if your life is too short no? Malipat na tunya kabuhi. So ispin na naton sa mga taho nga ako na may mapalipay kita nga tao ko na mabuligan di ba lang so ari makapitan siyempre po tanga kalamay para tamis so siyempre po tanga nato ininit. Kaglugay yun. Kagpura ng tubig pero hindi gawin na. Alright. Apisar sa mahal ang gatong liwat nga naghugpong agot ibalabot ang bulig sa nagakinanglanon. Sa pagpanguna sang Mixed Riders Club Night Reborn sa Team Iloilo, Supreme Brotherhood Charity sa kag-local official sa munisipalidad sang New Lucena, Iloilo, madinalago niya natigayon sini ang proyekto ang iniwat sa buong adlaw sa Barangay Bilidan, New Lucena, Iloilo, Hulyo 10 sa 2022. Yan naman ang mga presyensya sang kinalailain niya group of riders sa syudad kag probinsya sang Iloilo. Hindi man madula diri ang pagsinadya kangay sa pagsirawat sa kinalain niya grupo. So at sa mga ganyan, nakita niyo matawagin na ang sitwasyon no. Actually ining charity rides ang inabungan din sa kinalain niya mga group of riders dito sa syudad probinsya sang Iloilo. Ako na ang tagsa-tagsa no, mayaraman sang solo rider ako ng mga vlogger, ako ng mga motovloggers ang siyang syudad yung probinsya sang Iloilo anong nag-ugyon kaga nagahiwat no sang charity rides kaga nagaset sang place kundiin ng lugar kung sino ang mga napilian niya mga beneficiaryo kaga syempre pag-aamot-amutan nina sang mga kandidat nga nagikan sa atong Bulawan nga tigipusoon kaga itipunon sang nag-launch rin na isang event kaga pagkatungaon na equal sa mga napilian no, ng mga beneficiaries ang mga kagenggeng. So, thank you guys sa pagtanaw. This is a short video from Manili TV. So, see you. God bless. And see you on my next vlog. Don't have time to run errands and you need a trusted delivery service? Fast Sugo mo na yan. Offers food delivery, pick up and drop off of parcels, groceries and medicines. Can also pay bills and surprise padala. Delivery is on time or same day and door-to-door via car or taxi. Experience the trusted local errand and delivery service with the lowest rates.
With Fast2Go, anything is possible. Call us or download the app now.